Okay na, umpisa na ta. Okay na? Ang ka pa daan. Umpisa na ta. Kita ako dyan yung pasok. Hindi. Kita ako. Hindi. Nandura, basta ang pangilo. Hindi. Ang kita rin eh. Okay. Okay na? Kita ka man sa nauna. Chikag balita. Tuesday. Okay. Sa aking ulo sa mga balita. Okay na? Okay. Okay. So, excited na kayo dyan, ha? Let's start. Yes, good morning, good morning, good morning! Welcome sa aton nga programa, Kape Kag Balita. It's Tuesday morning! Yes. Yes, kami ang inyong magiging Ilonggo ka, Francisco Leader Jr. Isa naman ka oras nga aton nga pagdala sa mga impormasyon kabahin sa mga updates sa programa sa kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo. Sa liwat ka muna katanaw sa programa naton Kape Kag Balita. Ano siya? Yes. Mainit-init pa ng mga balita amon pagdala sa inyo kaupod na sa mainit nga kape. Tungod nga pasensya na anay, by the way, pasensya na anay kamo no sa aton nga setup because dili lang kami anay nag squat no sa Office of Public Information Office sa ICT no. Ining opisina ba ang 3-in-1. Diri ang legal office, diri ang PIO, diri ang ICT nato no because as of the moment may ongoing nga Zoom meeting ang atong provincial director sa venue where we usually hold our Kape Kag Balita na programa. Yes. Regardless kung sa diin man kami nga lugar, ang importante mapaabot namon sa inyo ang aton nga mga accomplishments, ang aton nga mga balita. Alright? Yes, kaga sa subong supposedly kahapon nag-make kami sa announcement nga may Ilonggo Cups on Air kita because every Tuesday may Ilonggo Cups on Air kita sa 106.7 DYIS FM sa Radyo Kaywayan. Pero yesterday afternoon at 3 o'clock nagpanaog sa mando ang mayor sa Santa Barbara si Honorable Rema Somo nga ipag-lockdown ang bilog nga municipal hall sa Santa Barbara. Kag later on may kaupo nang diri ang wala sa liwan kundi ang mapisa kag mabuot man nga chief of police sa Santa Barbara Municipal Police Stations. Guwapo pa gid sir. Guwapo o Yeah. kanya ako hibaloon naton kung ano wala ang updates sa iya area of responsibility or following the declarations ng lockdown sa mayor no sa Santa Barbara no. So, mamping siguro natin siguro paghatag sa aton information sa aton mga tutok at inday sa mga Ilonggos diri sa probinsya sa Iloilo ang update sa accomplishments sa aton mga kapulisan or sa mga police station sa sininga probinsya. So, Yes. but before that, Sir Francis, pasalamatan tagid ang 24 nga nagaupo sa amon sa pag Wow. subaybay sa amon nga programa diri sa Iloilo Police Provincial Office. Syempre, good morning man sa amon Provincial Director, Police Colonel Gilbert T. Guerrero, sir. Of course, Good ano morning, naman sir. dira ang nagatutok man nga provincial ato yung mga deputies no. Yes, Deputy Provincial Director for Administration si Police Lieutenant Colonel Ruby Gumban. Kag of course ang aton nga Deputy Provincial Director for Operation Police Lieutenant Colonel Nierito. Lubrido. Kaya sa yung mga provincial staff nato halin sa kay Mama Elsa Condo, Major Elsa Condo, Police Lieutenant Colonel Jervinson Moyo, Police Lieutenant Colonel Rex Langkay, Police Lieutenant Colonel Remy Alavaren, Police Major Sheila Albances, Albances. Police Major Joven Navales, and everyone, no? Kaya nga natin WCPD kadi si Police Major Lisa Nofuente. Good morning kids sa aton nga mga Ilonggo Cups, no? Kaya of course, una natin diri dalon
ang mga accomplishments, but at the same time may mga insidente kita nga igatako sa bunga adlaw no sa ating programa Kape kag Balita kag i-update man namon kamo sa nga suicide incidents diri sa probinsya sa Iloilo. If we recall, nagtaas ang suicide incident last year. Naglagpot sa sobrang 90 kabilog ang mga insidente sa suicide. Kaya tanaw natin bala, in the first 3 months of this year, kamusta bala ang ating insidente diri sa Iloilo province. Kaya at the same time, ma'am, aton man nga i-discuss na ako sa Sa bilog sulod na... sang tatlo ka bulan. Tatlo ka bulan. At the same time, First sa quarter Eleven sang 2021. And of course, ang update man sa aton nga kampanya against illegal drugs. Yes. Sa liwat, kamo ang nagatanaw sa aton nga programa, Kape kag Balita. Yes, ma'am, umpisa na para sa aton mainit nga balita. Yes, sa atong pag-aumpisahan sa Maasin Police Station. Yes. Siyempre sa pagpanguna ng Police Major Fernand Limbungan. Classmate ko na, sir. Yeah, idol ko gina siya. So may nadakpan sila. Congratulations sa Maasin personnel sa pagpanguna ni Police Major Limbungan. Congratulations, sir. Kaya of course, ang kalinog nato, no, ginadayawin nato tungkol sa agresibo nilang kampanya sa pag-implementar sa Provincial Ordinance 2017-0145 or in illegal quarry. Tingala ko gino, despite sa ato nga kampanya, amra siguro nga rason nga dapat sa tanan nato nga nagaupo diri sa programa Kape kag Balita, share nyo gid ining aton videos para malabot ay ano or sa kabay pa malabot gid ining mga quarry operators na padayon Yes. sa pag ano bala? Bayular. Oh, Ang nakaka... sila kakaligtaan nila no nga ipadalaan sa mga necessary permit ang ilang nga mga drivers ang ilang mga bago ni or truck no nga naga-carry sa mga quarry operators. Kasi imagine kalino pa rin hindi na kamo kalusot. Kumaganto ka mo diri sa Santa Barbara, hindi pa ikam kalusot. Kung abilidadin ka mamalot sa inyo sa Santa Barbara naton, sigurado dito sa Pavia, hindi At ka sa Saraga, makalusot. hindi pagid mo kalusot. Kay sir, kahapon may nadakpan pagid. O Yes. Ario, ang violation sa Provincial Ordinance 2017-14 sa Sabi, section sa ano naman sa bahay lang hindi nyo napagkalipatan kay grabe gid ang pati kasug sini nga mga operasyon sang aton kapulisan kag sang aton mga LGU Yes. dira sa Saraga Kalino kag sa tanan nga parte sang aton diri sa Iloilo. Kag of course ma'am no, ang ato ng mga drivers nila pala kay kamo with the men katrabaho na kamo empleyado kamo sa sina mga quarry operators, i-check nyo man. You should Yes. also take the diligence to check sa mga dokumento sa inyong mga ginadala para hindi ka mo man madala or mabutang. Sir Francis, ang Saraga MPS may nag-surrender man nga dos firearm. Isa naman ka 1 unit homemade single shot 12 gauge. Okay. So ginadayawin nato ng ato mga police stations sa ilang malapnagon nga kampanya sining or pag-implementar sa aton nga Oplan Platikal. Oplan kontra Armas Luthang. Armas Lutang, Oplan Yes. Tikal. Sir Francis, kung Tokang kontra Armas Lutang. yes. Yes. Sir Francis, kung madumduman mo sang mga previous naton nga segment, ining panawagan bala naton nga kung hindi nyo pag-surrender ang inyong armas kay Gusto niyo pa i-renew. Yes, Mm. gusto nyo pa i-renew kay tukante ang mga lisensya nyo na Expired. expired. Ari, kay Igbaras may sabat sang aton panawagan. Wow, In may deposit deposit. niyang isa ka caliber 45, Very Sir good, Francis. no? Ini si Sir Luther Ikobe. Sir, congratulations. Salamat gid sa inyo dako nga pagsalig dira sa Igbaras MPS. Syempre, Yes. classmate ko na damo ay Si Sir Rodel Pasyon, no? Yes. Congratulations with Fermi, no? Kag sa tanan nato nga pumuluyo nga nagapamati sa sining atong programa, kag sa inyo man mga tutok kag inday, no, nga nagasulod sa sining programa naton, i-remind niyo inyong padbalay or inyong kapamilya nga base ba gahupot nila sa mga armas lutang na wala sa nagakaigo nga papilis. I tell Yes. you, mas peaceful wala sa inconvenience sa ako sa inyo kung i-surrender niyo ang mga firearms or deposit niyo while processing sa ginatawag na lisensya. No? Yes. Pero the moment nga nagapa-tig-aka mo kag magtagaan impormasyon nato kag pulisan kag ma-apply ka mo sa Search search warrant. warrant, inaya ka so ang inyo Nako, pag-atubang. gid nga problema. Yes. Okay? So, syempre, sir, sa aton kalino, Kalilog PNP Pagid, thank you so much man sa congratulations mga sa inyo ning pagkakita sa isa ka fragmentation grenade. One time dito sa Amon ma'am, sa Tanagapang Garden kami, may nakitaan kami nga duga form nga granada, no? Damog attempt nga nga tandog ko na para sa ko hindi because nga we are not expert sa sina nga bagay. Yes, Kung base kung tama, tutuod na siya ng granada, kag maglupok, so dako-dako maulam. Pero ang ating obra is that we call a police officer
EOD para mag-check sina. Tama Kaga, yun, sir. we're just happy nga nabalaan nga tugal siya ang panga nga nalubong na sa kadugayon na. Hindi na siya explosive din. Okay. Pero again, hindi kita magkumensa. The moment na nakita ka mo nga in a form of explosive, never attempt it nga ipulpugon ini siya, ay basi nga maglupok, no? Yes, yes. Pag, syempre, Sa sa mo imutan. dyan, hindi as pagid. May isa pagid ka hand grenade, naging surrender. So, Nagpaagi ni kay Mayor Alonsabi, no? Congratulations Wow. guys sa Thank you pumuluyo very ni Mayor Alonsabi nga nag-surrender sining isa ka explosive grenade, no? Yes, so, Kag initan tanan gani, parte sa atong kampanya o plan kontra Agmas Sultan. So sa recap sang aton nga mga accomplishment kahapon, liwaton namon may duwa nga nag-surrender sa Igbaras kag sa Saraga. Kag may ara man na-recover the explosive kay isa ka bilog sa Kalinog, kag may ara man kita nga nadakop nga Other wanted person sa Maasin. Aha. Kag may ara kita duha ka illegal quarry nga nadakpan dira sa Kalinog kag sa Saraga. No, again, congratulations kay sa ating mga kapulisan nga padayon din sa pagpanikasok nga ma-implementa ini mga provincial ordinances at the same time ang pagpurso sa aton various campaigns there is a Philippine National Police. Yeah, so Sir Francis, time naman nga mag-shout out sa aton dira nga mga viewers, sa aton mga supporters. Do kalipay gid ko sir, akali mayara na ta kagina do nagbak 44 na kagina. So sir, hambal ni Ayan Pacardo, good morning ma'am and sir. So good morning man sa imo sir. Sir Johnny Diaz, good morning man. Gasunod man ako sa Iloilo Newsline every 9 Yes. o'clock in the evening, kag up to 10 o'clock no, kaga Sir Johnny Diaz has been or always a supporter sa Philippine National Police. Yes, and happy watching also Forget the Past. Thank you for the support classmate. And also sa aton mga deputy dira sa Liganis. Kay Police Lieutenant Ryan Orleans. Orleans. Yes. No, thank you so much din. And gina-shoutout natin dira ang Liganis team, no, Yes, PNP team. so No? syempre Of course, ang aton ating nga production staff o ara man. ang okay sa atin si May Jane. Ang kung kinala niyo sa construction supply ng barato lang, kontakan niyo si May Jane para sa R&D Construction Supply. So sir, antes natin ipaabot ining mga insidente Yes. na nagalitabo kahapon pamatian naton ng aton nga mahalang dumon gid nga bisita subong para naman bala sir nga may kape kag walita kita subong adlaw sa Yes, na-mention okay, pagina Ilonggo tungod Cups. sa Ilang go-cups on air, no? Ilonggo Cups on air. It is because of the lockdown, naging pahod nga order, naging panaog ni Mayor Rema Somos sa Santa Barbara. Kaya subong may kaupod natin dire nga wala sa liwat kundi ang Chico Police. Di ba doon nato no ang sitwasyon dito sa Santa Barbara kung ano bala ang ilang nga mga preparasyon bilang tagapagpatuman no sa sining mga measures while the Santa Barbara is undergoing the shutdown no. Kaupod naton dire subong si wala sa liwan kundi ang gopo naton kag mabuot ang mapisan nga Chico Police, Police Santa Major Raymond Siloso. Yan. Sir Raymond, good morning. Kag welcome diri sa aton nga programa Kape kag Balita. Mayong aga Sir France, mayong aga Pingping. mayong aga no sa sa nagalantaw no sa mga live sa mga aton nga Kape kag Balita. I am honored to be here sa ining segment kag greet ko man ang atong provincial director sa Police Colonel Goldo Tirero, ang IPPO staff kag ang iba't brigade niya mga nag-subscribe sila nga Kape kag Balita. Dili no makita na nato kung ano nung napalatabo sa bilog ng probinsya sa Iloilo. Almost kung ako ang media man do sa Iloilo, dili na lang ako ma-subscribe kay makita. Kasi tamo sa sir ang nag-follow sa aton. Damo diri kasulod sa aton sa Kape kag Balita kag nagani sir nga ano nga ginapadali naton ini nga programa naton tungod nga ano nga wala naton kung paano kita man makabulig sa aton nga mga media personalities no kag media practitioners diri sa probinsya kag syudad sa Iloilo no. Kag mga sir no gina-imbita kag ginamon diri kag we are thankful sa imo nga presensya man. Para may baluan naton kung ano subong ang gakatabo dira sa Ano nang sitwasyon sir sa imo sir? sa imong kabalwasi, no? Sir, kahapon nagpanaog sa order si Mayor Somo. So ano sir ang gakatabo dira subong sa munisipyo? So kahapon no, March 29, alas 3 sang hapon nagpanaog sa order Executive Order number 26 ang atong London ni Mayor Honorable Rina Somo
kaga nagahampal diri no nga ang binabutang niya ang entire no nga municipal hall into a close kay tungod nga hatagan niya makontain niya no, ang spread sa coronavirus diri sa municipal hall sa Banwa sa Santa Barbara kay tungod nga nagataas na gid ang cases sa COVID-19 no sa diri sa amon sa Banwa sa Santa Barbara. Do you have any sir data kung pilay ka bilog na subong ang since nga quarantine kita or since nga may pandemya kita, mga pila na subong ang na affected sining COVID-19 sa Santa Barbara? So as of March 30 subong adlaw may ara na kami nga 191 no ka cases kag ang 191 nga na 39 sina subong branch ng active cases naton, 144 ang recovered kag may 8 kami ka death. So out of 60 barangays no sa Santa Barbara, 37 binada ang may cases sang COVID-19. So sir, sa ini mga active cases nga ginambal nimo diri, pila diri kabilog ay mga symptoms? So ang 39 active cases no ang data ko hindi na sure no kay ang iban sini ara sa aton nga mga facilities diri sa Banwa kag ang iban ara man naka home isolate sa ilang mga panimalay. Pero mostly no ara sa aton nga isolation facility diri sa Central School. Kag amo na sa 191 naton ka kaso na specify na da 62 na da ang local cases naton, 63 ang close contact na cases naton, 29 ang APOR, 11 ang LSI, kag 12 ang ROF. Yes, no, mapinpin nga notice mo, amo ni siya ang isa sa unang mga banwa subong nga nag-declare sang lockdown after sining dumahamba nato nga nagsaka nila nationwide in the recent days dutam agi ka saka kadako sa mga kaso, di ba? So subong unique ini siya diri sa Santa Barbara tungod silang una after this pagano tawag ni sa nung nagasaka ang kaso nga ni kag subong ano ayan ang challenge no Sir Siloso sa sining pag lockdown declare nga lockdown sa Santa Barbara. Anong challenge sa ato nga kapulisan dira nga kamo ang una nga magapatuman sining mga health protocols nga dapat i-observe sa ato pumuluyo sa Santa Barbara? So dako no ang challenge sa amon nga hanay kay tungod nga una bes no madugang naman kita inform sa aton nga mga pumuluyo nga kung sa diin no pag abot nga nag-start na ang bakuna naton na France nag-normal na lang ang tanan. Amo na nga daw nag-gulpi lang ng dako no ang cases namon sa saka kay tungod nga ang mga pumuluyo do kumpiyansa sila nga abi nila kay may bakuna na wala na si COVID. Pero nakibot lang kita nga muna ang nagkalatabo, naggulpi lang nagtako ang numbers ng mga cases naton. Kag ara mi po na aktibo no ang aton nga health ang aton local na task force no sa pag-contain sini ang aton nga contact tracing team ara kag active subong ang ginapanawagan ko no ang mga nagakagto dira sa may munisipyo no temporarily close ang aton munisipyo pero open no ang aton nga health ang aton nga alerto ang aton nga national government aton PNP, AFP, COMELEC and the other agency naton open na siya the same oras no luwas lang no sa aton PNP 24 oras 7 days a week open na siya. So bali main building lang yan sir ay na-close? Yes, ang main building lang sa municipality sa Santa Barbara ang temporary close para hatagan naton ang pag-disinfect at the same time ma-stop na natin ang pag-spread kay siyempre ang putol sa mga contact nitong mga empleyado ma-contain sila sa ilang panimalay sa wala pa nagwa ang resulta sa ilang test.
Ma'am Pingping, no, while nga main building lang sa nga munisipyo ang na lockdown, Yung lockdown. I think ang mga Santa Barbara doon should take precautions Yes, sa paglagaw sa ilang area. Oo. Kung pwede lang, no, i-observe tagid ang ginahambal ni Sir Siloso kaina. Kaina ba lang basic lang ang minimum health standard protocol. Basi nalipat na kamo, magdala gid kamo sang alcohol or sanitizer sa inyo ba lang ang mga packet dira, bags ninyo, magsuksok sang mask. Hindi Sa maglagaw, official, medyo oo, mga hindi pag maglagaw. Please lang, kung hindi lang man importante, magpanindahan sila, sir, ano na lang, pinsan no na lang Pinsan, ang oh. pagpanindahan. Kay, Listahon. siyempre sa kadamo sang tawo, Yes, nga hindi, way kakabalo, nga laban nga daan sa subong, mga asymptomatic, sir. Kung silingon, wala kag isang minabatsagan, ulihin na lang, kung nag-weak ang immune system, amo na dayon, mabatsagan mo, may ginbatsag ka na, gibatsyag ka. sangking test ka na ay. Sila makabatsyag man sa nga Hindi kita tama din ka kung pwede man lang madala natin sa pagsaway ng which is almost 1 year na ang atong pagsaway sa ila. anniversaryo na eh. Oo. 1 year na still no pinasaway ka kung kaga dito may ara man kita da nga ano nga OVR ang official receipt or violation receipt no sa mga Okay. siya sa Iloilo nga which is ang first offense price is 1,000 Medyo mataas-taas. mataas Okay. siya so galing wala lang sa kapigaduhon subong sa nga ano ipamultahon ta pa sila the more pagid nga daw Ginatumpok nato sila. tumpok naton sila pero ining mga kauturan naton nga palipat kisa ginahatagan man naton sa second chance para nga bago pag gina-advise naton na kung pwede maging responsible sila sa pag sunod ng sang aton ng health protocol sa aton nga area. Importante na sir, no, kabay patani nga ining sobrang tabo sa Santa Barbara will serve also as a lesson and reminder sa the rest Yes. of likawangin naton nga magdamo ang kaso sa COVID-19 para hindi man natin experience ining lockdown, no? Just imagine ang lockdown until 4 timing lang ila Holy Week. What if kung hindi Holy Week? Ganit man Yes, ay, diba? Ang mga transactions, di ba? Would lie. Isa man ang sa mga consideration no, sa aton municipal hall nga samtang nag-solves no ang cases sa COVID diri sa amon nga area din temporary close no kay tungod nga ano man Holy Week man para at least maging way ang paghatag sa disinfections. Yes, no? So, nag-disinfect subong ang aton nga municipal hall dahil sa Santa Barbara. Kag sa aton mga pumuluyo, muna ganit supportahan naton ang ining pag-declare ni Mayor Masomo sa this is because para man sa inyong protection, no? Yes. Kag sa the rest sa mga Ilonggos na nag-upo sa atong programa, please, no? Buli ka na ilang Buli kita. ka kita. We want to go back to that time nga do ka normal sa tanya atin nga mga movements, wala sa restriction, di ba kanami kung magpangabuhi kita nga wala sa restrictions, di ba mas matawag kita, mas Yes, di ba? tama dito. Kari man natabo sa Manila, ano lang tawa bala? Kasubo lang gid. Sa Manila, grabe ang pagsaka sa kaso, no? Kaya with that, we'd like to thank also our Visitor. diri atong guest, no? Si Sir Raymond Siloso sa pagdalikat gid nga mag-attend sa atong programa. Tungod nga wala tayo dito sa iyang lugar, no? Yes, Sir despite Raymond, ang iya busy na schedule, no? sir. With the lockdown. Madamo gid sir nga salamat sa imo pag-kari. Sir, ano imo mensahe sa mga pumuluyo sa Santa Barbara before ka manamon biyan diri sa atong programa Kapigang Balita? So no, sa bilog ng area sa Banwas ng Santa Barbara nagalantaw live at nagapamati sini ng segment. I hope nga mangin compliant kita sa health protocol nga ginapatuman sa ato na National EITF para nga mapauntat naton mapagnubo naton ang incident ang mga na-infect sa COVID-19 diri sa area sa Santa Barbara. Yes, thank you so much kay Sir Raymond Siloso. Tapusan imo na pagpangapi sir. Samtang ari kita diri sa atong programa, Kapikag Balita. Sa liwat kami ang inyong mga Ilonggo Cups, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Kag si Police Lieutenant Maria P. Umiten. Yes, salamat kita diri sa aton mga abyan nga nagasulod sa aton diri. Of course,
Habang Ato sir na dyan, yung pagkasabto, no? musta ang na-recover nga food stash o con supply sa NPA sa San Joaquin, may report na kamo. Yes sir, no, update namin kamo karon, mapadala kami sa amon news release regarding sa sine. Yes. Ag of course, atong dira nga amigo sa Haro, sa Iloilo City Police Station 3. Classmate ko rin sa SLC. Okay, Si Kerante. Oh, idol ko rin si Secretary Mabakas na no, Yes, kabatisan nga personnel sa nga ICPS 3 sa Pito. Sa ano na? Tatawag nila sa TOC. Yes. Tactical Operations Center man sa nga Haro, PNP. You know what, sir, i-share ko lang. Sang time na nag-SLC ako sang una sa Bacolod, classmate ko ni si Kirante, senior ko ni si Iya, pero mag-groupings na kami na bala. Dila lang kami sino, kaya alam siya mo, kagabakas. Yes, mga gina-idolize na gina Kung may mga police. natakbuhan man, you deserve it, You deserve it. Kirante. Oo. Yes, ako ya very Mm. proud kita sa mga police natin nga excellence driven Yes. because I think that is the only way or one way na mapakita natin sa ating mga pumuluyo nga gabat nga nga we deserve their trust and confidence man. Yes. Kapi kag balita, very informative plus outstanding time of course kami ang hot duo sa RPPO Kapi kag balita, no? So sa tanan nga nagtanaw sa aton direct, please share this video para ma-inform na natin nga ibang pumuluyo. For now, we would like to tell you or to inform you regarding sa updates sa ating cases sa suicide dito sa probinsya sa Iloilo, ma'am, no? For the past 3 months, at least as of March 28, from January to March 28 this year, naglabot na sa 14 ka mga kaso sa suicide. 14 ba or 15? I think 15. 15 na kakaso sa suicide ang na-record natin dire sa probinsya sa Iloilo, no? Kaga sila 14 dire kabilog ang mga lalaki kag isa lang dire ang babae. Bukasan. Kasi mo sa lalaki nga naga-suicide compare sa babae. Subo nga 2021. And I think in all studies, it also shows that tuwid man, mas prone ang mga lalaki sa suicide compare Kasi sa sa babae. ngabal ko bala sa imo kahapon, Sir Francis, ang mga lalaki kasi hindi na sila emotional. I mean, nahuya na sila magpagwa sang ila ginabatsyag. May nagaling ang bal ko kahapon, kiberman niya mo lalaki ka mo, kung may ginabatsyag ka mo, magtangis ka mo. Oo. Magsinggit ka mo, kadto ka mo sa bukid, kadto ka mo Yes. sa baybay, isinggit ipagawa ninyo. Kahit kung inyo lang na kimkimon, hindi ka mo mag-share sa close friend or sa family members na close ninyo. Amo lang ginang tendency. Babae, 14 ang mga lalaki. Actually, this also shows the resiliency sa mga babae sa mga problema. I think ang mga babae, do Oo. grabe inyong Yes, kuya. Ako ya vocal kasi kuya nga tawo. So kung galain buot ko, ikaw Hinambal mo. I consider you as my friend. Ihambal ko ginasimo. Oo. Pero doesn't mean na ginachismis kuya. yes. Or ginaano kapag wa lang kuya sir kay hindi ko gusto magkasakit sa puso. Pag hindi kuya gusto mag-suicide. And I Oo, think tungod. sa taran natin din mo, ng mga opdanan natin din sa kapikat balita, I think we always make ourselves ready and available to Oo. listen to our friends, to Yes. listen to our family members. Yes. A small dose of inspiration ni natin sa ating mga kapamilya, mga kapuso at mga kapatid, I think it's a big help para ma-prevent any mga cases of suicide, no? Sometimes abi ma'am, inang mga tao nga nagapatyag sa kasubo, kung sa ganito, wala na sila basang somebody man yung masalikan to Oo. share their problem, no? So the moment ka nagkakita ninyo inyong mga office mates, inyong mga members sa pamilya nga, medyo nag-change ang behavior, medyo nag-luya, please tap their shoulders siguro. Yes, And oo. tell them what's wrong, what's up, no? Yes, Para oo. mabatian yung mga ilang mga istorya, no? Yes, Kaya- kag experience pag ibala sir, kamo abi no, especially sa mga lalaki, kung nauya kamo mag-share sa close friend, Yes, kasi oo. sir binabasa ko sinang article kag during our training sa Cavite dati, it's better kuno nga mag-share sa mga ano ba na sir hindi mo kilala. Hindi mo kilala. Oo. That's why it's still advised na Yes. you visit sa mga experts like psychologists or psychiatrists to ventilate your your emotions, no? Yes. Kaya sila na siya they will be objectively guiding you on how to recover, on how to overcome inang challenges, inang mga problema nga gato ba. Ang Yes. ginagay sa akin yung Facebook wall, post ko dito nga there is only one thing what is sure, and that is regardless kung ano man kadako ang imong problema, regardless Yes. kung ano man kalain ang imong nga ang imong sa ginaagyan, Oo. ikaw ang mga maglalagon. Ikaw, you will finish strong, you will win.
Yes. especially if you trust Him, because with Him, Yes. impossible is nothing. No? Yes. Believe always that God can help you find the way sa tanan man nga mga struggles, sa tanan mga problema nga na-encounter mo sa imong kabuhi. Yes, ha? oo. Kag kamo makasaligid, ako sir personally, hambal ko na lang, no. Kami diri ni Francis, hindi lang man kapi kag balita ang amon mapaabot sa inyo, you PM us. Yes. Ang akon nga Facebook page, I am Pingping channel, kag may ara man ako nga sa messenger ko, I am Pingping. You message me. I am willing to listen. Basahon ko lang kung anong problema niyo as much as I can. Mahatag ako sang nagakaigo nga ang tawag ng suporta. Kung lapit mo lang mo sa amon, Oo. kung lapit mo lang sa amon, Oo. invite us. Let's have coffee, no? Yes, oo. May social distancing lang, no? Mm-mm. Medyo 1 meter lang makabatay Oo. ka, no? Please Again- PM us kung direct message sa amon kung nahuya ka mo, okay? Rest assured nga confidential. Sabi will take it confidential. Yes, kag ang Okay. ato sa age bracket nato sa atong mga suicide victims ni kapanguna man gyapon ang 45 years old and above, pero nagalagas naman diri ang shitty tubtob 30 anyos nga kung sa diin last year doon mo na sila may pinakadamo nga Ay, cases, oo. no? Last year, Diyos may, hindi naman ini gusto Yes. ibalita sa inyo, pero may gas last year, 2020, the whole year may ara kita 90 pa kaso. 92 Ah, sa 92, my 92 gosh. cases last year, and that is horrible, no? That is Yes, so uh, pagdamo subo. yapon ang mga lalaki. 64 bidyang Oo. lalaki, almost more than one half, no? Oo. More than 50% lalaki. Dira. Oo. So sa atong mga lalaki, pagkabakod lang, okay? Ang pag-suicide is not the solution Yes, sa ang- aton nga mga problema. I tell you, no, nga ini tanan passing man lang, Yes. no? Sa passing man lang. Diyo tayo lang agwanta, bisan ikaw nahuyan pa, inang huya, hindi na makabuli sa imo. What I Yes. mean is, ang huya nga na, passing na a time will come, nobody remembers. Yes. Oo, sino lang bilang tao nga wala problema? Tanan ina may solusyon. Naman you think kung magpakamatay ka da, mag-suicide ka da, abi mo, hindi mo matagaan problema, o bilinan problema, pamilya mo, bilinan mo magyapon gastos. So, better manrabaho na lang. Think positive. Ambal ko ganit, may na-watch ako nga video, sir, kay Bo Sanchez. You cry to the Lord, you Si ask Ma'am Karen, some nagkakay help. ka man. Gatangis ka man, Ma'am Nagkatagis ka Karen. man. Oo na. Pero si Ma'am Karen, ano Ma'am Karen ang imo nga? Si Ma'am Karen dire, isa na to, kakaupo dire sa ICT, kag sa PIO. Ma'am Karen, ano imo nga, ano mechanism? Coping mechanism mechanism. nimo para kung ikaw kakasubo. Ang garden! Si Ma'am Karen, plantita si Ma'am Karen Yes, sa oo, mga plantita. nagmit ng mga plants. Please, invite si Ma'am Karen. Kaya mo na siya i-share sa inyo ang mga Salvation Siloso, Ma'am, I think si Ma'am Salvation Siloso is from the US, no? Mhm. Thank you for joining us. Si Roger Caterer, pwede man love life talk. Ma'am, love life. Yes, si Love Ma'am life is talk. a Dr. Love, no? Si Dr. Roger. Love, oh. Si ang cater sa aton din. Roger, so man hello to Caterer. Ma'am Karen. Yes. Hi! Mamalya ko na. Ang amon nga official caterer dire sa Siloso. Iloilo Police Provincial Office, no? Thank you for joining us, Sir Roger, good, no? Kag sa ato mapumuluyo kali, again, this is Kapikag Balita, kami inyong mga Ilonggo Cups, Police Senior Master Sergeant Francis Colidor Jr. And Police Lieutenant Maria Fermiten. Yes, kaga ang kanami sang nagko ako mag sang recap sa tatlo ka bulan nato nga accomplishments sa kanami kit because ang sa illegal drugs sa quarantine city ka mga operations ang gikandak sa aton nga mga kapulisan diri sa probinsya sa 40. Iloilo. 40 city ang arestado diri Yes. kaga tanan ngini ang quarantine no ibisini ang mga Pusher. pushers, no? Duwa ang at large ha, sa operations, duwa na kaplagyo, but again, Quantay City ang aton nga natikdo. Why this is a good accomplishment? This only simply shows nga may padayon nga nagapanghalit, padayon nga threat ang illegal drugs sa peace and order sa Iloilo Province. Gani kita ng mga Ilonggos dapat mag-aligmat gid magsuporta sa atong kapulisan sa atong kampanya against illegal drugs. I-report sa kapulisan ang mga persona, mga tinuga, mga grupo nga padayon sa pagdala diri sa illegal drugs. Nagdeklarar sa atong mga provincial director, Police Colonel Stop. Delbert Guerrero, Iloilo Province has no place for illegal drugs. Okay? So, sa mga illegal drugs nila, halin ka mo sa Iloilo or
Sige, kamo na ng suicide, ay man. Please stop it. Ha? Kaya kung nang inyo ginaobra mang halit, man lang sa aton mo pumuluyo, ay nako. Ako siguro ba, malang ako nga, hindi ko man gusto naman ko. Suicide na abi ka mo. No? Kung kamo man lang maghalit sa isip nyo kapariyo. Yes. So, sir, sa sunod man sa 3 ka bulan, from January to March Wow. 2021, sa arrested of wanted person naman, may ara nga number 315. My Wow! gosh! Congratulations! Na number of operation, kag may ara dira nga nadakpan nga 200 300 plus. na 300 326. 271 plus 45. O, di ba kadamo? 216. Hmm. 216 cases ang 316 cases ka persona ang nadakpan sa aton nga operations Yes. sa against wanted persons. No? Kahit Yes. bandayon ang kampanya sa aton kapulisan sini everyday may mga wanted person nga nadakpan. Ang aton panugyan diri is that sa tanang wanted persons, if you are aware nga may ara ka mga warrant of arrest, please surrender na. Surrender. Face your accountabilities, your ining mga kaso nga ginapasakap patok sa inyo. Para kung mag-resolve na ni, peaceful na inyong mind. Okay? Kung ginahambal yung nga wala ka mo sang sala, Pamatudi. pamatudi, pagpanago. Panago. May libre man kita nga abogado. Yes. May ara man kita dira sa nga public PAW. attorney's office or ang PAW. Ano ka mo? Yeah. Surrender ka Surrender. mo. O kung hindi ka mo nahadlok ka mo sa police mag-surrender, pwede ka mo sa barangay official or kung nahadlok ka mo sa barangay official kay basi ang balo ninyo bias, kadto ka mo sa police. Yes. Kung hindi man sa lugar niyo sa iba nga lugar. Yes. Ay na sila may connection gihapon, buligan ka mo giyahan ka mo. Okay? Yes. Thank you so much, guys. So, sa inyo tanan, yan nagpo sa aton nga programa Ilocos Cups on Air. Madamo gid nga salamat. Of course, salamat man kita sa ating nga provincial director, Yes, Police Police Colonel Colonel Gregoriano, sa padayon pagsuporta sa sinimang inisyatibo para nga mapalayag, no, kag mapa-inform ang atong publiko regarding sa mga updates sa ating campaigns in maintaining Iloilo province to be safe, orderly, and magiging conducive siya ng environment for Businesses. for Yan. businesses, Yes. no? And I'd like also to thank our super chatter, Sir Brent from US. Yes. Nagpadala na naman siya sang $20. Alright? So, equivalent si na Sir Francis sa 900 plus pesos. 900 pesos, no? Isa support back. May pambakal na kami ni Sir Francis. Once ma-receive ko na ang akon nga sweldo kay Sweldo. YouTube, Yes. so rest assured, mabakal kita something ika-develop pag isining ato nga programa. Kaya thank you so much gali sa mga nagapadala sa inyong mga goods para sa aton nga programa Kapikag Balita. May nagpadala naman sa aton sa isa ka turmeric. Kay Sir Raymond, no? Thank you so much for the turmeric na atag mo diri sa Kapikag Balita. Yes. At the same time sa nagpadala man sa kape nga hindi lang gusto magpa-mentionat. Kasi Sir Noel Bangiles gali ang nagpadala man sa isa ka kape nga native, isa ka sinamak, kag isa ka hanin. Sir Noel Bangiles, Ma'am Gail Bangiles, thank you so much sa inyong generosity sa pagpadala sa inyong mga products. Ha? Thank you guys for all your support. Again kami, hindi kami nagkatanaw sa ating programa, Tuesday edition sa